Bag-o rehabilitate nga La Paz Market, ginpainan sa halos 13 million pesos nga pondo para liwat sa rehabilitasyon. Wala natapos nga parking area kag nagatulong nga tubig dapat hindi pagpabayan sunod sa mga vendors. Si Kim Salinas nakatutok. Tuwig 2022 sang ginsugura ng konstruksyon sang Phase 1 sa La Paz Public Market, 395 million pesos ang pondo nga ginpain. Dugang nga 80 million pesos ang ginutang sang syudad para sa Phase 2 sa merkado. Disyembre 16, 2025 sang opisyal ini nga ginbuksan. Gani pa lamang kutanon kun nga may ginapabiding nga halos 13 million pesos nga project cost para liwat sa rehabilitasyon sa merkado. Sunod sa Iloilo City LGU, Phase 3 na ini sang proyekto. Kabahin sang improvement ang dugang nga benches sa eatery section kag dugang nga stalls sang vendors. Hindi na siya included sa loan. So this is just 15 million. That's why sa supplemental budget lang namon ginpunduhan. I think this happened after sang inspection ni Mayor. Nakita niya guro nga necessary nga butangan. Wala man ini ginapamalabagan sa mga vendor. Ang ilalang, hindi man pagpabayaan ang iban nila nga concerns sa bagong nga merkado. Isa na diri ang nagatulong nga tubig halin sa second floor sa building. Una araw na ako gatulo na. Tanaw abla gatulo. Tagaan nila solusyon. Wala natapos nga parking area sa merkado ang inatudlo sang pila ka vendors nga rason sa mahina nga baklanay kag kun nga wala pa makasaylo ang iban sa ila pwesto. Dito sa dalom sang rampahan ay wala pa to mahuman gid mahangin tatsun mga buok tanan nga higko lang. Matapos na dayon ang parking lot sa ibabaw. Suno kay LEO Head Maricel Mabakyaw, ang mga natubod nga problema ang kabahin pa sang nagapadayon nga Phase 2 sang proyekto. Ang aton nga market sa La Paz, hindi pa siya natapos and gina-foresee natin by the first quarter matapos na siya. Samtang, nagpain pa gid ang syudad sang 18.7 million pesos nga pondo para sa rehabilitasyon sang Haro Plaza. Lakip diri ang konstruksyon sang public toilet kag installation sang lamppost. 9.6 million pesos naman ang gintalan nga pondo sa rehabilitasyon sang Mandurriang Plaza. Lakip diri ang rehabilitasyon sang stage, konstruksyon sang comfort rooms, benches, recreational area, kag iban pa. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.